Naabo ang balay na pinagyahan ni Sarah Jane Armenio sa barangay Poblasyon Lezo, Aklan. Base sa investigasyon sa BFP Numancia, nag-umpisa ang kalayo sa dirty kitchen sang balay sa diin posible may nahulog nga baga sa mga papel kag kahoy. Totally burned ang kusina sang balay nga human sa light material samtang naglabot naman sa kapinsin mil pesos ang ginbilin nga halit sang sunog. Sa kabalay ang totally burned samtang isa naman ang partially damaged sa sunog nga nagluntad sa barangay San Angel, San Jose, Antique. Lunsay human sa light materials ang mga balay nga ginapanagyahan ng Lilia Vargas kag Evelyn Fidelicio. Sa inisyal nga investigasyon sa linya sang kuryente nga nag-spark naghalin ang kalayo. Padayon ang investigasyon sang BFP San Jose sa sunog. Ginabanta naglabot sa 80,000 pesos ang balor sang kahalitan sang sunog sa bank house sa barangay Tacas, Jaro. Suno sa BFP Jaro, totally burned ang napulo ka kwarto sang bank house samtang partially damaged naman ang motor pool kag nakapark nga multicab. Padayon ang investigasyon sang BFP Jaro kung ano ang gintunaan sang kalayo. Patay sa katuig nga bata sa natrap sa nasunog nila nga puluyan sa barangay Igpuro, Bariri, Miag-ao, Iloilo. Sa investigasyon sang BFP Miag-ao, upod sang biktima ang 4 kag 7 katuig sini nga mga magulang. Sang nagluntad ang sunog bango nagwang Iloilo para abrihan kung tani ang linya sang tubig. Madasig nagdako ang kalayo bangod human sa light materials ang balay. Ginapatihan nag-umpisa ang kalayo sang naka-short circuit ang electric fan nga ilagin gamit. Nasunog man ang kaiping nga balay sang pamilya. Ginabanta naglabot sa 1 ka milyon ka pesos ang ginbilin nga halit sang sunog.